Ang balik nga linya ni Mr. Hernani Escolar Jr., ang spokesman sang DepEd Western Visayas. Good morning, Sir Hernani. May nga gasay no kagsalan ni the Region 6 Regional Director Dr. Ramiro Betico katami ang bitasang sa sing may nga gasay. Sir, antes ko kadtuan ng latest nga medal tally kag kung ano na ang pwesto sa Western Visayas. Unaan ko na sir, ang report may kantanan bla sa pila ka mga atleta gin pangdala sa ospital ang iban admitted gid gani bangod sa mosquito-borne disease nga dengue. Sila ko sir, kung sports-related injuries lang, normal naman ang hitabo sa kada competition. Pero kung magsiling kita yung dengue, medyo makatugas ang kabalaka. Ang latest nga report sir, kung basihan ta, halin kay Dr. Peter Mangkaw, ang head doctor sang Cebu City Medical Center, may at least 23 out of 129 athletes under observation kag kalabanan bago sa dengue. Ang concern naton diri sir sa Western Visayas, may atleta ba lang halin diri ang na-hospital man sa escolar? Based aton sini nga pag-check sa aton sini nga mga medical officers diri sa may Guadalupe Elementary School, wala kita sang any athletes nung may yara sang dengue Marlon. So as of this morning, amo nang aton sini nga report from our medical officers. And we are happy nung ati amoy na siya, but wala kita naga-rest sa aton sini nga laurels no, diri sa may Guadalupe Elementary School. We are still doing our best to protect everyone. That's why ganito sa pinagdan nga July 9, may ara sang misty na nakabuo diri sa may Guadalupe Elementary School agad na ma-avoid na ito ma-prevent ang paglaptano sang lambok nga dadala sa isang dengue. But rest assured no nga ginahimugid sang bugos sini nga delegation, especially sa technical working groups sang the champs diri sa may Guadalupe Elementary School to protect each and every delegate nga yari diri, especially our athletes. Yes, kagkabay pa sir, kagkabay pa gawa ilang sang atletang napuan sa siling ginasiling nga dengue hemorrhagic fever. Sir, kantuan ko, latest medal tally sa Western Visayas, kamusta na? As of 8:37 no, sini nga aga Action Marlon, mayara kita no sa rank number 3. Mayara kita sa 18 gold medals, 17 silver medals, kag 16 bronze medal sa patagin na siya no, sang regular sport. Kabahin naman sini sang aton sining demo sport mera para games rather. Okay. Sa para games naton mera kita sang 7 gold, 7 silver, pag 5 bronze. Sabahin sini sang demo sports naton mera kita sang 5 gold, 1 silver, kag 0 bronze. Sabahin sini no sang para games. Kag para games kag demo sport rank number 1 kita. Okay. At sa regular sports naton yara kita sa rank number 3, but nevertheless this is still just 35.39% of all the medal at stake na na-release no sa aton sini nga palarong pambansa secretariat. So we are still waiting for more events. So kasi madamo pa sa mga hampangan ginagiraan ng aton sini nga mga atleta subong adlaw until Monday after Marlon. Bali until Monday lang ang hampang sir, July 15? Yeah, kaya based sa guidelines sang palarong pambansa until 15 ang ginampang, but if ever nga mayara na siya sang extension, then it's going to be approved no sang palarong pambansa secretariat. So but aton nga monitoring until kita sa 15 nga may hampang Action Marlon. Okay, na-mention mo rank number 3 ang Western Visayas. Ano number 1 ka number 2 sir Escolar? As of 8:36 na, NCR ang yara sa rank 1, rank 2 ang Region 4A or ang Calabarzon, then rank 3 ang Western Visayas. Hindi gid man so far layo ang distansya nila sa aton? Hindi, medyo dako gawa kay 29 ang NCR, may yara sa 29 gold medal, same is true with Calabarzon. But kita yara pa lang kita no sa 18 gold medals. So mga 10 or 11 sinino ang abanse nila. But may yara pa sang mga Action Marlon, may yara pa sang mga results, so wala pa na record officially ng aton sining palarong pambansa na National Technical Working Group. So we are still waiting kag updating kita from time to time. Sige. Good luck sa luwat sa inyo Sir Hernani Escolar, kag good morning. Halong permi. Salamat gid. Maraming salamat kag mayong adlaw sa Action Hotline. Mga